Nagnubo sang 36% ang palay production sa Western Visayas sa ikaduwa nga quarter sang tuig 2024 sandig sa Philippine Statistics Authority kon PSA Region 6. Angot diri gikan sa 129,476 metric tons nga produksyon sang tilalikdan nga tuig sa pareho nga quarter. Yara na lang ini sa 81,219 metric tons. Dugang pa nagnubo naman sang 31.8% ang area harvested sang humay sa Western Visayas nga gikan sa 41,833 ka hektarya, nagnubo na lang sa 28,546 ka hektarya. Nagpanguna naman ang Negros Occidental sa palay production sa bilog nga Western Visayas. Nahibaluan nga isa sa mga ginapanan-aw rason sa pagnubo sang produksyon sang humay amo ang nangin nabilin nga haalit sang El Nino phenomenon sa Western Visayas. Report na gikan sa PSA Region 6 ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.